Ang 14 ka napatay bangod sa COVID-19. Mga negosyante magasapol kay COVID-19 Visayas Implementer General Mel Feliciano. Sa balita nasyonal, mga estudyante nga may smartphones kay iban pa nga gadget gina-discourage nga maggamit sa modular learning system. Pagpaisol sang Mayo 2022 nga eleksyon hindi na kinahanglan suno sa COMELEC. Sa balita internasyonal, nagkalamatay bangod sa COVID-19 sa bugos nga kalibutan, nagdangat na sa masobra 1 milyon. Sa balita sa sports, PBA ginumpisa na magplastar sa mga pasilidad para sa bubble game sa Pampanga. Balita Entertainment, Derek Ramsey, malapit nga na bulag bangod sa UV light. Samtang sa balita espesyal, aton padayunon istoryahan kung paano makarelax matapos makabati isang hindi maayo nga balita. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilugawahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw, Martes, September 29, 2020. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. Aksyon, Duran, ang mga balita sa lakat sang panahon. Ang hangin habagat nag-apekto gyapon sa western section sang Luzon. Ang Western Visayas, Palawan, kalakip ang Alayan, Group of Islands kag Occidental Mindoro, mangin magalumon nga may lapta-lapta nga pag-ulan kag thunderstorms bangod sang southwest monsoon kon habagat. Ang bilog nga Visayas, mangin magalumon tubto magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan bangod sang hangin habagat kag localized thunderstorms. Mahinay naman tugtog kasarangan nga huyop sang hangin gikan nabagat na nakatundan padulong nakatundan ang magaluntad sa Visayas, Palawan, kalakip na ang Kalayaan Group of Islands kag Occidental Mindoro. Ang baybayon mangin makanay tutob kasarangan ang dapya sang balod. Ang temperatura sa Bacolod kag Negros Occidental mabatyagan sa minimum nga 24 degrees Celsius, samtang pinakamainit naman ang 31 degrees Celsius. Ang adlaw nagbutla kay ina alas 5:46 ang aga, magatunod naman karon alas 5:47 sa hapon. Ang mga balita lokal sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Good morning liwat sa aton nga mga Facebook followers. Sa kay Ramya Garcia, maayong aga, Suzette Plomeda. Good morning man. Sa kay Kathy Medalya. Kag kay amigo naton attorney Boyet Medalya. Good morning man. Viola Baloyo Eras, maayong aga. Kay Sis Viol, good morning dira sa imo. Alex Fuentes. Amy Esmeralda Dolido. Sa kay June Marie Radok, watching from La Castellana. Kay Shaira Manlupig, pwede man makabiyay series ang 18 and below. Sa GCQ daw, sa MCQ, sa subong niya, hindi na ginaalaw ang mga below 21. Wala pang ginabawalan, gina-encourage lang to stay home. Ay, wala gina nakaon ng mic. Actually, wala man ginadilian, kundi gina-encourage lang. Kung pwede, magpabili na lang sa pulian, kung hindi man importante, Action Boy. Pero kung may rason malanguro, may problema, ano? Yes, correct. Rason ng ting series, mong biyahe, drama lang sa kwan drama lang sa sagwa, sa Bacolod pa lang, no? Bel Nobleza, Mike Aga, Ma-Earl, kay Jesselyn Andrada Tiangson. Watching from Mansilingan. Mini Romo, kay Elmore Makiling, kay Zylene May Fuentes Vallega. Si Giovanni Duhinog, Action Boy, good morning man. Dara sa may Kalong-Kalong Airport, nagapamatigid sila, Action Boy. Kay Zaylin, nabasa mo na. Kay Miss Heaven, good morning, ara man sila. Kay Christine Menyes Villalobos, good morning man, Christine. May lang nga pagpamati. Sa kuha na sa Don Salvador Benedicto. Yes, Pandanon, Don Salvador Benedicto. Nag-log diri sa ako ni Action Boy ang aton nga monitor. Nag-block lang hindi ko Muna ganing siling gani ni Presidente Duterte bla sa mga telcos nya kayuhan yung signal nyo. Gani. Kay may online classes pa nga daan subong. Subong gani ni. Doon nagdugang ang nagdamo nagamit internet, Action Boy. Kaya specialist sa subong nga mga kuan niyo, mga nang subong nga pizza bla mga exams ang aton nga mga estudyante. Yes, oo. Tiga problema ang iban. Examination gali subong. Joan Kabaya, mayong agaman. Sige. Lagi siya, no?
Galag siya, Action Boy. Gaw was nagapati sa presidente nga kayuhon ang ilang signal. Pero actually, Action Boy, kaysang una, gali, ambal man sa mga telcos. May kabudlayan man sila nga pagpatukod sang ano mong sang cell sites. cell site. Kaya mako mo, tag 6 months pa yan, sa prubahan. Di kay kay iba nga local government lahat pa sa mga padanlog mo. Sa tungkod lang bala mo nakakatrasado. Kay iban nga mga local government units nagakuan pa no gusto gid bala nga daw i-ariglohon mo sila. Kamo na nga katrasar. Gusto na may mga lagay, may mga muna. Di atrasado. Kundi apektado ang tanan, Action Boy. Pero subong ko no, baga hambal yung Presidente Duterte, pinakadasti, gano'n mong 3 days mong. Dapat araw na dahil. Kaya syempre, kung ano wala ng problema, Action Boy, release na lang dahil sa permit. Basta kompleto na. Hindi na pala buton sang 6 months pa. Ano, padanlugan. Sobra na madalog, madusmo. Kana na imo yan. Pero let's face the fact na kita di sa Pilipinas, kita man pinakamahina yung internet connection. Correct. Kita pa pinakadamo nga nagagamit. Bukid. Kita pa pinakamahinay magakuan. Ang Pinoy, isa man ang Pinoy sa may pinakadugay, blaga babad sa social media. Pero hambag sa mga doktor, Action Boy, mga health expert, recommended 2 hours 2 hours lang a day. No? A day. Muna na iyang tinder mo sa social media, 2 hours lang. Kaya kung magsobra pa na hindi na may sa aton nga health. Okay? Sa kay Heaven, good morning kay John Cleven Duran. Good morning, Action Boy. Pwede ka patamyo kay Lula Paz kag Lolo Sindo kay 50th anniversary nila. Oy! Happy 50th anniversary. Sa kay Lola, Lola Paz kag Lolo Sendo. Alin sa kay John Duran. Karinte. Karinte mo ibang level kag dyan. Jessie Sapio sa Sapio family dira sa Pontevedra. Good morning. Jen Oiseser. Galuding ang signal kuno ni Christine Villalobos. Namo man di sa amon sa sa internet ni Go Action Boy. Correct. Tintin sa Isabela, good morning. Sige, okay. Standby na kita sa mga balita lokal. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sa coronavirus disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan. Balita Morning Edition. Sa detalye na sa aton mga balita lokal, nakarecord ang syudad sang Bacolod sang 14 ka napatay bangod sang COVID-19. Sa datos sang DOH6 magluwas sa Bacolod, nakarecord man sa 3 ka napatay bangod sa virus ang Capiz kag 2 naman sa Negros Occidental. Nanguna naman ang Negros Occidental sa may manabong nga bago nga kaso sang COVID-19 nga may 67 kag insundan sa Bacolod nga may 56. Ang iban pang lugar nga nakarecord sa bago nga kaso ang syudad sa Iloilo nga may 53, Capiz 45, Iloilo Province nga may 22 kag tagduwa sa Aklan kag Guimaras. Samtang ang syudad sa Bacolod naka-record sang 52 ka bago nga recoveries, ginsundan sa Antique nga may 10, Iloilo City nga may 9 kag Iloilo Province nga may 8. Naglabot na sa 8 ka mga persona ang nagkalamatay sa COVID-19 sa syudad sang Bago Negros Occidental. Sa record sa Bago City Health Office as of September 27, 2020, duha sa mga patay ang residente sang Barangay Don Jorge Araneta, kag tag-isa halin sa Barangay Abuanan, Balingasag, Kalumanggan, Maaw, Pakol, kag Talok. Nagdangat naman sa 244 ang mga confirmed cases, 180 ang recovered kag 56 ang aktibo nga kaso. Pinakamadamo ang kaso na record sa Barangay Talok nga may 33, Poblasyon nga may 32, Maaw nga may 32, Lag-asan nga may 20 kag Balingasag nga may 15.
sa 24 ka mga barangay sang syudad. Ang barangay Bagroy kag Ilihan ang mga nagapabilin bilang COVID-19 free. May 2,438 man ka mga bagonhons ang nakakompleto sang 14 days nga quarantine. 232 ang nagapabilin sa community isolation unit, 26 sa iban nga isolation unit kag 388 naman ang naka-home quarantine. Gin-lockdown sang San Carlos City Health Department ang isa ka block sa City Home Subdivision sa Barangay 5 nga may kapin sa 12 ka mga panimalay. Ini ang bangod sa pagpositibo sa COVID-19 sang 6 ka miyembro sa isa ka pamilya. Sunod kay Dr. Arnel Lawrence Portuguese ang City Health Officer sa San Carlos nga nakabatsyag na sang trangkaso kag wala sang panabor kag gilayon nga nag-voluntary swab test ining isa ka maestra upod sang 5 niya ka mga kabataan. Sa pagkuha sa resulta sa Sabado nga adlaw, nagpositibo sa COVID-19 ining 6. Gilayon naman ang ginmando ni Barangay 5 punong Barangay Ruth Aba nga i-lockdown ining lugar. Sa karon gin-schedule na ang pagkuha sa swab test sa tanan nga residente sa among subdivision agud masiguro ang safety sang tanan. Natala na nga magsapol karon sa hapon, Setyembre 29, ang sektor sa mga negosyante upod kay COVID-19 Visayas Implementer General Mel Feliciano. Sa interview sa Aksyon Hotline, ginpahayag ni MBCCI President Frank Carbon, ila pagatalakayon sa pagsinapol ang plano para sa mga negosyante sa Bacolod nga isa sa lubos nga apektado sa nagaluntad nga pandemya. Nagalaom naman si Carbon nga makahatag sang konkreto nga plano si Feliciano angot sa masunod nga tikang pagahimuon sa paday nga pagpag-away sang syudad sa COVID-19. Nagpadala naman sa sulat si Congressman Greg Gasataya kay National IATF Chief Implementer Secretary Carlito Galvez Jr. nga napisahan September 28 nga nagapalambot sa panawagan sa mga negosyante kag transport sector sa syudad sang Bacolod. Nasaad sa sulat ang panawagan sang MBCCI kag magagmay nga mga negosyante nga ipatuman ang granular lockdown sa mga lugar nga may madamo nga COVID-19 cases para maka-operate ang iban nga negosyo kang pagbalik sang public transportation. Nakigsapol sa Negros Occidental, Governor Bong Lacson sa mga alkalde sang syudad kag munisipalidad may kangtanan sa uniform contact tracing kag pagplastar sa mga procedures sang local government units emergency operation centers. Inipagi sa Zoom meeting nga nag-umpisa alas 4 sang hapon. Nag-upod man sa meeting Sunday General Mel Feliciano, Visayas Interagency Task Force Head, Negros Occidental Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz kag Negros Occidental DRM Head Dr. Zephard Cailian. Sa iban palatong nga balita lokal, ginpahayag naman ng Executive Assistant Ernie Pineda, Cluster Head on Markets, nga pwede sa gihapon nga makabaligya ang mga market vendors pagkatapos nga paidalom sa pooled swab testing. Ini ang pagklaro ni Pineda kasunod sa kabalakas ang pila ka mga market vendors nga hindi sila makabaligya pagkatapos ng testing tubtub nga magwa ang resulta sa test. Ang pooled testing ang pag-mix class ang swab sample sa isa ka grupo kag ipaidalom sa isa ka test. Sa tion nga magnegatibo ang resulta sang test ng grupo, makabig na nga cleared ang mga persona nga nalakip sa grupo. Apang kung magpositibo naman ang resulta sang test, ang mga nalakip sa grupo ay paidalom sa individual test. Sunod kay Pinada, ang libre nga testing sa syudad sa mga market vendors, ang wala nagakahulugan nga suspect o kung probable COVID-19 cases na sila. Doon man ni Pinada, may mga market vendors na nga naka-intended sa programa, apang iban ang wala nakahangop, kaya ginalantaw nga mayara sang nagalabugay. Sa karon sunod kay Pineda, wala pa sang patod nga petsa sang pooled swab testing apang posible ini patayunon sa weekend. Masobra 2,000 ka mga market vendors lakip na mga transient vendors ang posible makapagigbahin sa suni nga programa. Sabay pa nga mag-cooperar sila. Ito na nila, under kita sa pandemic. Wala man sila gyapon mahimo. Sa enrollment, so extract natin sila tungod kay kabalo kita nga kung araw sila sa ilang nga balay, makalakta sila sa pagaw. Si Executive Assistant Ernie Pineda. Nagasalig si Negros Occidental 3rd District Congressman Francisco Benitez nga masabat na ang tanan nga mga kinahanglanon sa kampanya sang distrito batok sa COVID-19 paagi sa Metro 3rd Emergency Operations Center o kon EOC. Ini ang mensahe sa kongresista kadungan sa unang adlaw nga pag-operar sini sa banwa sang EB Magalona. Sunod kay Benitez nga paagi sa EOC maghimo na nga mag-consolidate ang mga resources kag mapasangkad ang targeted testing, tracing, isolation kag treatment nga ginapatigayon. Ginpasalamatan man sing kongresista ang gobyerno probinsyal sa Negros Occidental, Interagency Task Force Visayas pagi kay retired Major General Melquiades Feliciano, Congressman Stephen Paduano, Department of Health kag mga opisyal sa 3rd District. Nagapati si Benitez nga paagi sa pag-isa-isa sa mga
taga ikatatlo nga distrito mangin mabakod ang ila pagpakig-away kontra COVID-19. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:23. Kag para naman sa Agapasang banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Patayon Aksyon radyo. Pagkulong nun kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita. Okay, good morning Antonieta Yap, maayong aga, sakay Tintin. Good morning Action Radio from Isabela, Negros Occidental with love. Wow. Iba niya kundi from Isabela, yeah. With love. Tintin, Bongga. good morning. Jesse Sapio, Cesario Diaz Escaran, sakto gina mga LGO kapalagay gid. Okay. Mugina. Kerix Valdivia via Valle Hermosa. Panginog Pangantihon. Good morning pa shoutout family Pangantihon sa Barangay Payao, Binalbagan. yes, lapit lang na sa amon Action Boy dira sa may Karabalan. Pwede kita kagi, Pwede no? ka na ka-shortcut, Action Boy. JR Karampatana Gayanilo, pa shoutout sa Sigmaro Lancaster Cavite. Okay. Maria Gomez. Good morning Pinas kuno, so meaning wala to siya, wala di siya sa Wala Pilipinas. siya sa Pilipinas. Or basi gusto niya lang, feel niya lang mag-good morning sa Pinas. Maria Gomez, nya kumusta na COVID Bacolod? Ang sabat na sa iba niya katalaka. Oo. Sige lang. Rovelyn Ropicio Lanyohan. Kay Nel ni Realista. Yes, now Pirot, good morning. Nagsaylo ka nagali sa imo nga coffee shop Nag-transfer siya. Ibang level. Sa nga business. Mayo ka pwede lang yung transfer ang business ni ng Pirot. Oo. Yes, kay kita mo baga ma-follow mo. Kay Eddie Villacampa Sr. Good morning, Action Boy. Kag Action Dorel. Dayon ni GCQ sa Bacolod. Sa October 1 gani. Oo, sir. GCQ, General Community Quarantine kita. Kay Jessie Sapio Aquino family, dra sa may Pontevedra, Zamora. Kaya Jocelyn Arisivita, hola, good morning Action Radio. Good morning, ma'am. Rosalina Arellano Espadero, mayong aga. Kay Michael June, P. Season, good morning Action Doll and Action Boy. Monitor from Paranaque, happy listening kay Bernie Ubas, Christophing, Hison, kaga kuris-kuris sa sumag. Bongga, sang kuris-kuris. Kuris-kuris. Sige. Kay You Christ Gabriel, good morning. Ka-Aksyon, Boy Duran, kag-Aksyon Ma'am Dorel, panamyaw gikan sa inyo. Live streaming diri sa DK Kapekan sa Mayla Carlota City. Kape-kape ta. May na daw pagpangape Pwede talaga ka pangapi da sa Action Boy, no? Pwede magpala Bayad lang Carlota tayo. ta.
Sige. Mamayroon ta si Hugh Christ, Siya Siya mabayad. mabayad ta. Basta tantabi kung mabayad siya, kung hindi, Sige. ti yakapi Bayad bayran ta, ta iya. Ay, yakapi hasta yakapi bayran ta. Kay Helen Grace Habagat, happy birthday sa Yabana Action Boy si Ray Habagat. Happy birthday! Kay Sherilyn Oro Javier, good morning Action Boy and Action Dorel. Good morning man sa tanan, God bless. Kaya Miss Jean, oy si Sir, hello to all members of Energy Fans Club. Isa man siya ka-member. Lito Dayap, good morning. Sir, ma'am, monitor lang sa FB diri sa may Punta Taytay. Do wala gina siya absent pala Action Absent Boy. man ni si Lito. Oo, kita yung absent pati sa tunubra. Siya yung wine niya. Absent. Good morning, sir. Maganda ka pagpamati. JR Pabalinas Panagiton, good morning, Action Boy. And Idol Beautiful Dorel, watching from Eroreco. Stay home, stay safe. God bless us all. Yes, God bless us all, sir. Good morning. Kay Adelaida Villanueva Umbion. Umbion family dira sa may Sipalay City. Saan pa tani ka pa Sipalay man, no? Gani. Kay Sunny Otaide, good morning. Watching live from Cadiz City. Okay, go Action Boy. Sige, good morning man sa kay Per Buenafe Galunan, dira sa may barangay Maaw, kay Attorney Alan Galunan, ang City Legal Officer sa Siyudad Sambago. Yes. Good morning. Kay, sige, go. Jerry Orbino, ginatama yung magkuno si Raymond Liagoso sa Takuling. Helen Granada Langrio from Cavite. Shout out sa Granada Langrio family. Sa Barangay Granada. Dina De Crepito, Action Boy, nagpapamati man sa RSB, La Carlota, may gyapon, di ba? Barangay Good morning. RSB. Yes. Good morning naman yung Action Boy kay Barangay FM. Sir Benjo Baliados. Nagpapamati mas la Family Baliados kuno sa Dulao, bago. Sige, Good morning, sir. Sila hindi yung Christ, basta kamo libre. Ay, bongga. God. Pangitaon talang si Good. Basi mambata nga pangitaon naman si Hugh Christ, mabayad sa kape, hambay sino na si Hugh Christ. Standby na sa mga balita nasyonal. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagduhaw sa militon. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isapat. Balita Morning Edition. Action Radio Philippine Standard Time na 7:32. Detalye na sang mga balita nasyonal. Gina-discourage sang Department of Education ang mga estudyante nga may smartphones kay iban pa nga gadgets sa pagpili sang self-learning modules nga mahimo magumpisa sa second quarter sa magbukas ng klase. Ginpahayag ni DepEd Undersecretary Diosdado San Antonio nga 59% sa 22 kamilyon nga estudyante nga naka-enroll sa pampublikong eskwelahan kung malapit sa 13 milyones ka learners ang mas ginpakamayo nga mag-usar sang printed lessons. Suno kay San Antonio sa unang nga quarter, gintinguaan sang DepEd nga sabton ang preferences sa mga pamilya rason nga nagpopular ang printed self-learning modules. Duha pa ni San Antonio ginaduso sang DepEd sa karon para sa masunod nga quarters amo nga ang may mga gadgets i-discourage ang estudyante nga magkuha sang printed self-learning modules. Palayag pa ni San Antonio nga sinipaagi ang kadamon sa estudyante nga matagan sang printed copy ang mapanubo na sa 6 kamilyon halin sa 13 milyones. Ginahimo na sa Department of Education ang pulisa ka guidelines sa pag-hire sa para teachers sa learning support aides nga magabulig sa mga manunudlo kay estudyante sa blended learning. Sa press conference ginpahayag ni Education Undersecretary Jess Mateo nga ang teaching assistants magabulig sa mga manunudlo sa paghatag sa edukasyon paagi sa nagkalain-lain nga modalities. Dugang pa ni Mateo ang para teachers magagiya sa mga estudyante
magbulig sa manunudo subong man maga-monitor kag mag-record sa progress sa mga estudyante. Ang sweldo sang para teachers yara sa 6,000 tub 11,000 pesos kada bulan. Ginpahayag naman sa Commission on Elections nga hindi kinahanglan nga i-postpone ang Mayo 2022 nga eleksyon sa piyak sa pag-ako ng layi may mapasar para i-reschedule ang piniliay. Suno kay COMELEC Chairperson Sheriff Abbas, mahimo nga mangin mabudlay ang pag-postpone sa eleksyon. Ilabi pa nga ginatugutan ini sa 1987 Constitution o ginasaad sa 1987 Constitution. Nasaad sa konstitusyon nga ang regular nga eleksyon para sa presidente, vice presidente kag miyembro sa Kongreso ang dapat patagayunon sa ikaduha nga Lunes sa bulan sang Mayo. Magluwas kung mayara sang gintalana ang lahi. Ang masulod nga eleksyon natalana sa Mayo 9, tuig 2022. Ginpahayag man ni Abbas nga nakabutang man sa konstitusyon nga ang termino sa mga incumbent officials dapat magtapos sa Hunyo 30, 2022. Ginakasubo sang Malacañang ang panibagong nga survey sang social weather stations nga naglabot sa 7.6 milyones ka pamilyang Pilipino ang naka-eksperyensya sang gutom sa nakaligad nga 3 ka bulan. Suno kay Presidential Spokesman Harry Roque, ini ang rason kung nga ginbuksan na ang ekonomiya sa piyak nga nagapabilin ang paandam sang COVID-19. Dugang pa ni Roque nahangpan sang Malacañang kung nag-eksperyensya sang gutom ang mga Pinoy labi na mga sektor sang panday, driver kag konduktor bangod limitado lamang ang transportasyon. Palayag pa ni Roque, wala naman nagapabaya ang gobyerno sa paghatag sang ayuda sa maapektado nga sektor. Ginpahayag naman ni Deputy Speaker Luis V. Raymond Villafuerte nga wala pa na istoryahan ang revamp sa House speakership matapos nga ang chamber nagatutok sa 2021 nga budget deliberations. Ginhimo ni Villafuerte ang pahayag kasunod sang manifesto nga nagasuporta sa kay Speaker Alan Peter Cayetano. Suno kay Villafuerte, may kang tanan sa pamangkot kung mayara sang revamp, ginpahayag sang mamalida nga bilang respeto sa mga mamalida nga wala nagpirma sang manifesto, wala sang revamp o kung pagbago nga istoryahan sa karon, bangon ang atensyon nakatutok sa pagpasar sang 2021 nga pondo sa antes o kung mismo sa Oktubre 15. Doon pa ni Villafuerte, kung mayara man sang pagbago, magadepende ini sa konsultasyon kag konsensus sa liderato sa Kamara. Kag sa katapusan nga Balita National, ginpahayag ni Anay Supreme Court Justice Antonio Carpio nga ang Pilipinas dapat mag-file sa extended shelf claims nga sakop sa nagapangtubang o kung nagaatubang sa South China Sea para mapatuman ang arbitral victory batok sa China. Sunod kay Carpio, matapos ang pag-invoke ni Presidente Rodrigo Duterte sa 2016 arbitral ruling sa United Nations General Assembly, nagligad nga semana, ang Pilipinas dapat maghimo na sang tikang pagi sa pag-file sang claim pareho sa ginhimo sang Vietnam kag Malaysia. Dugang pa ni Carpio, ang Pilipinas nakafile na sa extended continental shelf claim sa Benham Rice nga nahamtang sa sidlangan sang pungsod kag wala man sang managkontra. Palayag pa ni Carpio nga ang basehan sa claim amo nga ang Pilipinas mayara sa Exclusive Economic Zone o kon EEZ. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:36. Kag para naman sa atong mga ka-aksyon nga nabulayan sa mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat giratubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag
Good morning sa kay Winston, Ian, Enrile Dilar. May aga sa punta tay kay Dan Dilar, kay Edith Halindare, dire sa dito sa Pangasinan. Lidio Siason, gamonitor man sa Barangay Bata. No? Good morning dira sa Barangay Bata. Sa kay Totong Hirona, classmate ko, amigo Totong. Good morning dira. Kay Biola Baloyo Eras, may agaman sis Biol. Sa mga suki ko no, sa taga City Health Office, Water District, City Mayors, COVID Team, LBC, kag Duik sa Sam, mga suki nila sa kapihan ni Hugh Christ. Ini mga suki ang alin sa City Health Office, Water District. Ay, bongga. Ibang level mo ng mga suki. Action boy, mo, Hugh Christ, tingala ko mang libre ka kay. Na. Tilawan, tagin bidasan ng kape. Dito gani ko na dampe, man. Ha? Di na ako nadampi. Takanluta sa market Ay, masulod kita sa market. Sa merkado Sige. So, pangitaon taang DK ito, no? Oo. DK kapehan. Sige. Edith Yanson Binoman from Libertad South, Bacolod City. Kenneth Valencia, kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala. Happy listening to Rivera and Gamala family sa Barangay Inayawan, Kawayan. Rizalina Alvarez from Minnesota. Ay, Rizalina, taga Minnesota, kagali. Basta kita rin kamunda ni Vanessa Mayo. By the way, sa subong adlaw mo to ang anniversary nila ni Vanessa Mayo. Subong adlaw. Kag ni Dr. Mayo. Yes. Ano ba? Mayo kun Mayo? Basi Mayo. Okay, kun kay US mo. Kundri sa Philippines, Mayo. Mayo. Dito ya, labi ko na basi ko na May. Una? Kasi Mayo Blau, no? Mayor. Doon siya muna, no? Pronounce. Si Van Guro, i-kuhan Guro, i-check, pa-check na kay Van. Sige. Jerry Urbino, ginatam niya ulit si Kagawad, Jaja, kag Jo, diri sa Barangay 14. Taga Barangay 14. May aga dira sa inyo, no? Ari si Van, no? Kay, thanks. Kaya ika-6th anniversary pa lang nila, no? 6th anniversary, Action Boy. Sige. Kay din ka to? Kay Jose Marie Pablate, may bantig. Good morning. Jessie Sapio. Sino na? Si Jose Marie Pabalate, may banting. Kay Jessie Sapio, gina-shoutout ya si Alex Sarosa, Action Boy. Kay Vice President Regent Tan Villalon sa Energy Fans Club. Good morning, Action Radio. All right, energy. Good morning man kay Dennis Richard Tiboroma, Anthony Joe Ceblano, kag sa Energy Fans Club. Yes, kamusta ang putos ang manapla? Sano pa tani katilaw, no? Kadamo sano takapasipalay, sano pa katilaw putos ang manapla. Sige la. Sa tabakaon sang manumbok sang hinubaan. Gani, kagawad, Melchor, good morning. Si Grayville, Action Boy. Mamatay ka. Ay, amo na gani, kakabudlay sang mga Action Boy, subo nga panahon. Ako na-feel ko, ginabala ko na sitwasyon sa mga pigado nga kapin pa ng mga lockdown bala. Dapat tsagan mo gito sa mga sitwasyon nila mo, no? Ganing man. Happy birthday ka no sa kay Dagong Alagos. Sa halin kay Sheila Alagos. Richard Daet Pacheco. Sa Batch 94 sa Ramon Torres National High School, Maaw Central Extension. Watching and listening sa balay. Yes, Gapon salamat. sa dalong preso sa puno sang lawaan. Subong yara sa ila balay. Sa ila balay. Ay, salamat. Kinakapuli siya, Action Boy. Basi sa dalong balay Manila Kay Jose Marie, may banting, morning, Barangay Kabug. Busay. Okay. Kay Miss Gino Isiser, good morning, Gid. Kay Espoir, paano ni basahon yung ngalan, Action Boy man? Ano man igali? Sige. Ari naman siya. Kay Jerry Urbino, ambot lang, boy, damo hutik. Damo ko no hutik. Hutik sa kagabihon. Ang negosyo no. Carlito Lukot, good morning, Mangkot Action Boy. Kung magpa-eskalante ka sa pizza October 2, ano kinanlan ko? Plite. Correct. Pero di challenge sa Bacolod? No, di challenge sa Bacolod. Pwede na. Depende ko kabalo sa eskalante, pero duway mangguro Actually, nabalang ko lang yung mamailan. Medyo stricto gid subong yung mamailan, Action Boy. Amo na nga hindi gid ko kapuli-puli. Sige. Sa mga batch 81 ko sa Ramon Torres National High School, magkakabatch ko, class of 1981. Good morning sa inyo. Mariluta naman, good morning, Action Boy. Kay Hugh Christ, good morning sa amon Mad Piston Bros Adventure Team. Sige. Happy birthday, Glenn Cobreses from Joms. Sige. Okay.
standby na kita sa atong dugang nga mga balita. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Morning edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 7:44. Kag sa ato naman nga Balita International, naglapaw na sa 1 ka milyon ka mga tawo sa karon sa bugos nga kalibutan ang napatay bangod sa COVID-19 pandemic. Pinakamadamo nga records sa nagkalamatay ang mga sa Estados Unidos nga naglabot sa 209,681. Sa datos gikan sa Johns Hopkins University Center for System Science and Engineering, naglambot na sa 1 ka milyon 5,056 ang death toll sa bugos nga kalibutan. Ang kabilugan naman nga kaso sa COVID-19 sa kalibutan na naglambot na sa 33,492,643 samtang 24,801,703 naman ang recovery. Sa balita sa patay sa pagnegosyo, masobra 400 ka mga negosyo sa probinsya sang Negros Occidental ang nagsira bangod sa pandemya nga ginatubang sa karon. Sunod kay Engineer Tupas, ang OIC head sang Industry Development Division sang Department of Trade and Industry nga sa monitoring sila ahensya, nagdangat na sa 471 tanan ka mga negosyante o kung 1.6% sa masobra 24,000 ka mga negosyante sa bugos nga probinsya ang personal nga nagpalapit sa Business Permit and Licensing Division sang tagsa ka mga LGUs nga nagpahibalo nga masirado ilang negosyo bangod sa kaperdihan tugas ang COVID-19 pandemic. Ginpahag man ni Tupas nga sa karon wala pa sang ideya ang ilahensya kung pilaman ka mga negosyante sa siyudad sa Bacolod ang nagsira bangod wala pa nakasumeter sa mga record ang Business Permit and Licensing Division sa siyudad. Sa aton balita sa patag sang showbiz. Kag sa ato naman nga Balita Entertainment Action Boy, si Derek Ramsey, wala Action Boy, kay man, gin-share niya nga lapit siya na na bulag bangod sa UV light Action Boy. Salin sa din. UV light. Di na ginabakal. Sa hardware ko. Wala man nagawa sa bakery Action Boy. Basta sa gamit sa mga gadgets. Damo ang klase actually sang UV TV, light. Galing raman. ko wala na butang kon ano di ang ano nga klase. Kaya Pinabalaba. meron Action Boy pang disinfect mo, di ba? Ginagamit pang disinfect. Disinfect. Oo, meron sige, UV sige. light nga pang disinfect. Marita di gani. Okay. Sa office, do ka pero hindi ka dapat ara da sa sulod ha. Do bali ibilin mo lang da siya for 30 minutes. Hindi ka magsulod kasi syempre may epekto na si Action Boy. So amo na ginkahiyo niya kuno Action Boy ang ila UV light kay medyo may diferensya bala ko. Kasi suga gid siya nga ano. Basi goro, oo. Nagtulog sa Action Boy, pagbugtaw ako ng mga alas 2 ang kagahon, hindi na mamuklat iya mata. Nabudlayan siya, may hilamusan niya na kuno o kung ano. Nagpabulig lang siya sa iya nga nobya nga si Andrea Torres, gidala siya sa ospital. Amo to nga naagapan siya. Kung wala tani ati bulag tani si Derek Ramsey. Ano ang tani siya Derek Bulag. Oo. Sige, Nga mo na no, nga hindi nga si Kwan nang kilala mo si ano niya ko atobi kadtutubi sa kay Kwano sa kay mo na no sa kay nato be nato man nato kumpol bla na mo na no nato si kay Jupi ang bla do ginagamit na lang yung Action Boy ang maning ginasiling ko sa imo nga pang sa room. Meron na di pwede mo na hulamon kay SM Nonski. Kaya siya na nagapanag-iya. Okay. Ang balo mo nga SM, hulamon ko bianay kay disinfect ko amon room. Mo na siya. Ibalik mo lang pagkakon. Yes, okay. para makagamit pag itang iban. Ay, good. Sige. At least you given the idea. Yes, of course. Perfect. Diba? Sige. Balita sa patag sa sports. Ginsugda na sa Philippine Basketball Association o PBA ang pagbutang sa mga pasilidad para sa ilahimuon nga bubble game sa Pampanga. Ginapaabot naman nga magasugod na ang training o practice sa among nga lugar karon nga semana, karon nga Domingo. Makapin na 2 na ka semana ang nabilin para masugda na ang 45th season sang PBA. Madumduman, wala madayon ang among nga mahampang sa tong Marso bangod sang coronavirus pandemic. Balita Espesyal! Alright!
Energy! Action boy! Yes. Sa aton nga mga ka-aksyon. So, sa aton nga balita special, yes. Okay. Sugpo ni siya action boy. Ari wala kung paano kita maka-relax matapos nga makabati kita sang hindi bala nami nga balita. Negative news. So, isa sa action boy, kahapon na istoryanta, dapat Mga ano bing kwan ba? Ano mo yung balita nga hindi namin man? Hindi mo si galito ng na COVID. Nagpositive. Nagpositive Especially close siya si mo. Or ikaw mismo, action boy, maka-experience siya sa nga muna, di ba? So, isa na sa... Isa na mo galito nga application sa loan, why ito ma-approve? Laila, ito action boy. Sumusubo pag ina nga balita. Hindi pag ina manami. Oo, okay, may existing kapag ali. Ay, kalay. May mga old accounts kagling. Naman na pala. Isa mo na sa malain man nga action boy. Doon kagahuot na dahil yung maginhawa. Na? Sama na siya. Correct? Sige. So, isa itong kagapon action boy sa pwede may moon. Ato ba lang mag deep breath ka, action boy. Mag-exercise ka, magkadlaw ka, nga malantaw ka sang may karadlawan. Hindi man nga wala sang karadlawan. Tapos, magkaon ka sang, food, nga do hindi mo siya pirme ginakaon. Hindi kaya mag-stress eating, ha? Hindi man. Hindi man naman na. Iban ka, stress doon ang kaon mo. Hindi na naamo. Kaya mara iban action boy, ako makakaon sila sang favorite bala nila, nga kisama lang nila ginakaon. Doga ka-relieve sila action boy. Correct? Ano mga example? Depende sa tao, kung mga pagkaon nga may craving siya bala. Nga daw talaga, sa mo lang ginakaon. Pero sang adobong paka, ito lang sana na ginakaon daan niya mo. Kakaon ng paka. Wala pa. Ilaga. Wala, pagid. Cancel. Manog. Ayak! Wala, pagid yan. Cancel, gini-action boy. Hindi ko maka-exotic action boy. Kagi lang ko kaon, halo? Halo, ako wala pa. Ay, kasa. Dumanok ang sabor action Labog-labog. Labog-labog man? Labog-labog. Bala, uyog na blas kahoy. Bala kung magkuhan ka. Kung bulan sang Mayo, magtingulan, uyugon mo, labog-labog. Ano na siyang iyang, sina... Beetle? Ano sa hindi sa beetle? Actually. Huwag labog-labog, bla. Okay. Ano ka manimo yung daw. Hindi mo. Sa una ginano na siya pagkaon. Ay, ginano pagkaon. Sa una ginadubo na mo na. Ay, galit. Oo. Okay. Amo na siya. Big, lay man na iya, big bat, ang mga kwan. No, ano na sang mga mga inchik na kakaon niya. Actually, kung makapa-Thailand ka, tanan nga mga exotic. Do mga exotic food to ato pati do mga matchang mo do cockroach na. Ginakaon pa. Yes. Sa China mo man kita mo tong ano ganit na paniki. Ano nang mga paniki? Ginasabawan. Ay kala, lagit it. Kara. Nan, sige. So, action boy. Muna nga si Rufo, hindi kasi dapat magpa-China. Nga man. Kaya yung mga lagit-it, ginakaon. Rufo, alagit-it di ita. Sige, action boy. So, padayunon ta na. So, kaon kasi favorite food mo. Natalagsa mo lang ginakaon. Kaya hindi wala ka mangguro ga pamahaw pa niya pun cake, di ba? So, mana siya. And then, next action boy, mag-relax ka kuno action boy. Kung may bathtub kang bala, kung wala, labador na lang propio mo, hindi mabuka si mo. Diba? Bathtub gid yan. Kung may bathtub action boy. Ma-warm bath ka bala action boy kuno. Kag magpatugtog ka dira sa mga music nga kanami bala. Kaya mag-relax ka. Kaya maka-health man as bubble bath bala. Butaan mo lang habon hindi lang powder kasi magkurubot ng imo. Meron man na yan para sa bubble bath, hindi bala? Nang tawag sina ng doka bomb soap, doka mo na. Kay butang mo lang siya ga bukal-bukal. So namin nakita ko na nga balay, may nasudlan ko sa nga balay. Sa tunga daya sa isela daw kwanda sa tunga may kwan sila daw na balang ganina ng tubig nga daw daw ga kwan bala daw ga jacuzzi. Sa tunga sila balay may jacuzzi ay ara sa sila. tunga sa wow. Pag amo na action boy, madatis ka na ginaya. Kung may ama mo ka na. Small thing. Yam lang to ni former kwan ni the late Tito Danding. Kasulod ko bala. Kasulod ko to bala. Jacuzzi tunga. Sa tunga. So meaning kung maligo-ligo na sila kitaon kaya sa tunga or basi design lang to. Ate kon kitaon gid man sila mala na daya. Ayo gali na problema tayo man. Hindi mo nang way man sa may laaw taga piyak balay. Correct. Hindi man kitaon. Sige.
Kaya ang last Action Boy, amo na, magbangon ka kag, umpisan nga maggalaw-galaw, Action Boy. Yugi naman. Oo, nilig-nilig ka da, giyo-giyo ka da, imubulak da. Action Boy, ang ibang vlog na istorya nila yung bulak. Namin ako nabla istoryahon ang bulak. Actually, may nagbasa ko sa ng article nga ang mga tanom gali may arin sila kumo may mga studies na siya nga ginahimo bla. Yung may ara kuno tanom nga ginasinggitan nila so nang isaya ginanamian nila ang ginasinggitan kuno laga katalayo nga kapatay. Nagakalaya. May ara sila nga daw study. Gintunan gina nila Action Boy. Nga singgitan nagbulas sila duwa ka tanom. Ang isa ginasinggitan nila, ikaw nga, pero pareho lang nga tanong. Pareho lang sila. Patyon talaga kay wala kuan ang sa piyak dia gina music, muna. Tapos ginami ang mga bulak kaya nga muna. Oo, muna siya gali. So dapat sa may mga mahilig da sa tanong, mga plantita da. Istoryahon ang tanong. Istoryahon yun. Pero siya may tao pa, wala na problema. Normal lang man ang Action Boy. Kaya therapeutic na bala ko no. Simple lang istorya, tanong mo. Yes, correct. Ng rose. Tanong mo rose, di ba? Nang pagbulak na nga kondi kay nami man rose para nami man ang may display ka sa yung mga table. Correct. Sige, ako lang Action Boy. Namin mga therapeutic nga pamaagi na para nga ma-relieve ka sa imong stress. Damo way Action Boy Oo depende ko ano nasawaan mo. Hindi lang maubra gid pa stress correct. Especially sa mga tao balaw ka stressful sa ila bay lang na. No? Bay lang din yung pa-affect. Hindi na sila ang apektado, ikaw na yung apektado. Correct. Good morning kay Jeanette Delino, may aga. Sa kay Susan, ari nagli si Susan no bago lang sa nakabutwao. Jaime Allen, no? Kay Kagawad Ulay Abalahon, good morning man. Sige, okay na kita dira. Action Boy kay Smart Salcedo, good morning man. Kay Ma'am Vanessa, Mayo, ginagil Action Boy. Sige, Mayo. Kapon ko lang duman mo lingkod naman si kung lain yung pag-pronounce mo sa apelido. So Mayo, ginman, kiti atungat sa Minnesota mo. Kung ka sa Philippines, Mayo. Kaya may mga Mayo, di Action Boy. Mark Mayo, Tony Mark Mayo, ti Mayo na sila ya. Yes. Kung sa UST, Mayo. Mayo, Nice. Josefa Cabrera, good morning. Hambali Desti, kung makakita, kabi nga di Mayo nga chat ya, ano dapat himuon, i-delete. So simple, Dennis. I-unfollow. Ano na ganun i-filter mo lang siya, butang mo lang siya sa ignored messages. Correct. Correct. Kasi sa ibang pang maka-action natin nag-aupod sa atong subong nga aga. Good morning. Mike Hinolan Carvillado, bro. Mike, good morning. Ayan. Sige, standby na kita sa Action Hotline with Action Art Tayhupon. Ang inyo naman rin news team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag-Action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio.